Nakahanda nga maghatag sang drug testing kit si Mayor Jerry Petrania sa mga tag-iya sa mga bars diri sa Iloilo City. Inikasnod sang hingyo sang Iloilo City Drug Enforcement Unit o CDEU nga ipadalom sa drug test ang mga empleyado sang bar matapos nga mabaklan ang isa ka bouncer sang droga nga nagabalor sang 2 million pesos. Suno sa alkalde nga mayara pa sang testing kits ang syudad nga sarang mahatag sa mga bar owners. Samtang nga naghingi uman si ICPO Director Police Colonel Kim Legada sa alkalde na kung posible man ipaidalom sa drug test ang mga security guard diri sa Iloilo City. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5, Jenny Kauyon para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kakalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.